Manunudlo nga naghulat sa waiting shed, apisara nagaulan para lang mahatag ang module sa ginikanan sang iyang mga estudyante, gindayaw sang netizens. Ining gintutukan ni Zen Kilantang. Natandog ang balatsyago ni Caroline Silva sang nakita ng manunudlo nga ini nga nagahulat sa mga ginikanan nga magakuha sa module sang ila kabataan. Alas 11 pa lang sang aga, nagahulat na si Sir sa waiting shed apisan nga nagabubo ang ulan. Ginpost naman ni Caroline sa Facebook ang litrato sang maestro bilang pagpakita sang pagdayaw. Nga pick upon kuno bala mo na ang mga module nila ari lang po di. Mo po dayon ma'am iti yung bakod po si Sir do ka very dedicated man bala sa iyaman nga profesyon. Ginkilala ang maestro kay Jo Marie Celibio nga nagatudlo sang grade 12 sa Iloilo City National High School. Suno kay Caroline, bilib siya kay Sir Jo Marie bangod magluwas sa pagtagtag sang modules, nagapangita paginisang pamaagi kung paano mapaintindi sa kabataan ang iya lessons. Ang iban kuno nga teachers sila ya hatag lang module mo na lang bala tapos bahala na kamo sa inyo module intindihan nyo. Pero siya ya ma'am, kung may ginara siya ginubra nga video nga doon nag-discuss siya sa YouTube. Si Sir Jo Marie ang isa lamang sa linibo ka mga manunudlo nga nagasakripisyo kag nagahimakas nga mabuligan ang mga estudyante sa pihak sang limitasyon sa edukasyon nga dalas sang pandemya. Gani sir, saludo kami sa imo. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.